Mabus appointment naman sa mga regional directors sa Negros Island Region, isa sa maging talakay sa pagsinapol sa House Committee on Visayas Development. Yaring balita nga itong gintutuka. Sa pagsinapol sa House Committee on Visayas Development, nag-report ang mga ahensya ng gobyerno may angot sa estado sa ilang regional offices nga tukuron sa Negros Island Region. 34 sa 36 ka mga government office ang may appointed. Concurrent kag OIC Regional Director. May pinakahensya ka nga isang DNR nga ginpangayuan patag kun nga sa Bailo Regional Director. Nag-appoint lang sang coordinator o kun caretaker para sa ila regional office. I asked the committee to write the secretaries of the pertinent agencies and department to ensure nga they appoint an officer in charge nga maka-dispense sa mga duties ng regional director. Sa masunod nga tuig pa mapondohan sa national government ang bago nga rehiyon. Padayon naman ang hiring sang tag sa regional office. Kangay sang Office of Civil Defense NIR nga ginatutukan ng hiring sa mga empleyado nga may dako nga papel sa task force kanlaon. Now we already have the designated regional director. May transfer tayong tatlong tao from Region 6 para ma-augment. Samtang, nagapanghanda naman ang Philippine Health Insurance Corporation sa pagtukod sa opisina sa Negros Island Region sa Dumaguete. Apang sa karon, nagapabiling operasyon sa local offices ang PhilHealth sa Bacolod City, Sagay City kag Kabangkalan City sa Negros Occidental. Subong man sa Siquijor, Dumaguete kag Baez City sa Negros Oriental. Wala pa subong sa anunsyo kung saan suguran ang pagpatukod sa regional office. Ang ila sini-filing of claims for the meantime kung diri sa Negros Occidental, diri sa amon sa Region 6. While ang mga claims nga sa mga facilities nga ato sakop sa Negros Oriental sa gihapon ang claims processing ato sa Region 7 no sa Cebu City. Posible nga may himuon nga adjustment sa operasyon kag sa mga personnel sa PhilHealth 6 sa tion nga magguang deadlines sa reorganization halin sa government-owned and controlled corporations. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.